Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ining nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 38 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Night Watch. Dirigid lamang sa Iloilo Newsline. Update ninyo kami sa subong nga gabi agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kag mga natipon naton nga mga mainit-init nga mga issues nga aton sipad-siparon sa subong nga gabi. Please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline, and if you have a comments, suggestions, reactions, or shout out, you can reach or text us in 0929-254-4135. And click the notification bell for more updates and subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. So, lihog start na sa pagpadala diri sa mga mensahe. Ambal naton kagabi sa inyo kung mayara kamo nga pagpanamyaw sa inyo nga mga tatay para buwas Father's Day. Padala ninyo diri kayamon nga pagabasahon. Kung mayara kamo dira nga tatay pa nga buhi, ano ang imahambal nyo sa kay tatay nyo? Ha? Anong mahambal nyo kay tatay nyo? So, lihog lang. Ipadala na diri ang inyong mga mensahe sa Iloilo Newsline. Naka-hook up man sa subong ang Gimaras Newsline. So, standby lang sa atong mga listeners kag mga viewers kag sa mga Pinoy yara sa iban nga pungsod nga nagapamati mga Ilonggo. Okay lang kamo dira? Kabay pa nga okay lang kamo ba dito ya sa Israel? Why na to sila yaga face mask? Why na to sila official pa? Tanan-tanan to ya gasinong bali lang sila. Why na face mask? Ay nga, safe na to sila. No, safe na. Di ang iban nga doktor magabot gani diri sa mga Pilipinas para nga maghatag man sang mga tips kung ano ang dapat nga paghimuon para nga madula ng ining COVID-19. Balon naton karon ang dugang sini nga mga impormasyon. Samtang nga nagahulat-hulat kita sa Pag-asa Iloilo ay para hibalon ta sitwasyon sang panahon nga ginakontak subong sa aton nga technical partner ay Nonoy MJ plus tartanay sa inyo dugay-dugay man ang aton nga mga headline. Pero before sinama na miyaw kita na sa aton nga mga listeners kag mga viewers, no? By the way, more power Iloilo, bringing more to life. No? Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. 43 minutos na nakaligad sa alas 8. Happy birthday.
Kay Onyok Gregorio Unday sang Isat University. Yok, happy birthday. Kay Nong Rizal Ortiz. Dungan sila ni Pipi Rizal ba? No? Pipi Rizal. Adlawa niya. June 19, 1861. Bata sa Calamba, Laguna. Nong Rizal, kumusta na mo dan, misis mo? Kag sa iban pa nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Sakay to Orly Cabalfin kayo sa asawa, happy anniversary. Kay GB, good evening. Kay Ginoo natin, iba simlipatan na paron. Mayang gabi kay Nong Rani Galia. Kay Ninong Rani Hanggayo, mayang gabi man. Kag kay Jao Ryle. Jow, ready ka na? Take down notes ka, take down notes. Sa ngamon nga mga issues. Samtang wala pa ang pag-asa, yari ang aton nga mga headline. 20 anyos nga dalaga sa Antique, nag-suicide, pagi sa pagigot sang kalat sa iya nga liog, panginbutangan pa niya sa panyo, kay siling niya sakit. No? So, ginbutangan niya pa panyo, kamagya suicide sa ila to kusina, kag manghodya, nga pitok to ginpalakat niya panay. No? Lingag, ugwa ka lang to. Gali may muon siyang lain. Ang rason, bangod sa pagigugma. 883 million pesos balor sang building sang Gaisano Grand Mall nga nasunog sang Webes sang hapon. Sagin estimates ang sang arson investigators sang Bureau of Fire Protection sang San Jose Antique. Sa dugang nga informasyon, pagbakal sang syudad sang napulo ka Kawasaki Roser nga motorsiklo nga gin-issue sa PSTMO, gin-clarify ni PSTMO head Jake Conlo. Duwa ka purok sa poblasyon Buena Vista, Guimaras, ginpaidalom sa surgical lockdown, samtang barbershop nga nadala sa non-essentials, ginpa-close ni Buena Vista Mayor Eugene Reyes. Lalaki nga nakainom halin sa birthday party, gintikwang sang upod niya, samtang nga nagalakat, gawalay na, gawalay na, tikwang sa, halok hingod-hingod yes dutay. Damo bagras amo nang silingan ka mo, hindi mo sagad ininom. Hindi mo sagad pangayaw. Tanawa, napuno sang gas-gas tong iya nga itsura to kaga ang iya nga ilong ginkurit yo, ginsulat ya tos duta. Name. Ay pa man batsyag sakit, tubog pa mo. Tige na batsyagid. May ara kita nga COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Sa dugang pagid nga headlines, ginaayam pa sang Maasin Police ang suspect nga naglabo kagabi sa iya nga katagay ba warin man. Amo gid no. Sa dugang pangabalita, impounded naman ang isa ka dump truck nga involved sa illegal quarry sa Zaraga. Hot pursuit sang tubungan PNP padayon sa suspect nga nabuno sa iya katagay kagabi. Lariho no? Inubog gid yata no? Lariho gid inubog. Isa ka lalaki nag-suicide pagi sa pag-inom sang hand sanitizer. Ay. Balaan mo para nas kamot. Ibutang mo tutunlan mo, kundi patay. Lalaki patay matapos natapakan sang iya ginamaneho nga dump truck. Amo ni Goro sa San Miguel. Kay nagdulhog ang dump truck. Why na niya makontrol. Lumumpat siya. Siya ang natapakan. Siyang driver, siya pa ang tagiya.
Anong dump truck bala niya kita ang iyang amo naglumpat to siya naglikaw so why man break hindi nagari na gumo lang ang guma na sa dump truck na dana duha ang dahil sa pangulihin na kita nyo na kabugat pa na 48 minutos na nakaligad sa alas 8. So standby sa aton nga mga tagpalamantikag sa aton nga mga viewers, no? Leo ko, Bi, tamyawanay. From Agnes Guinness. Oh, Guinness. Good evening, DS family, yung gabi. Iloilo Newsline, keep safe. Mayong gabi man. Mayong gabi. Kag mayong gabi man sa Pamilya Ramos, Pamilya Cordova, Pamilya La Pascua, Pamilya Bautista, Disilos, Barido, kag Pamilya Talavera, man Pamilya Cabalunga. No, salamat. Pamilya ni Leslie Londonio nga complete PPA na. Init Ano na. mo? Init ay na. Daw ano ka man daw astronaut kasang China ba? No, ang aton nga kano ga conforme atong computer nya daw astronaut sa China niya conforme gid sa. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasay City. Nagabaligya sang pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. 50 minutos na nakaligad sa alas 8. Gusto nyo nga magpaubra sa mga tarpaulin, sa mga souvenirs, mga remembrance nyo nga mga mugs, o kung magpa-imprinta sa t-shirt, yara sa Graphics Innovative 9, Compute Techniques Computer Aided Services, nga namtang sa Barangay Katilingban, Mulo, Iloilo City. Pangitaan nyo si Sir Manny Sanoy. Kay manami na sila magulubra, pulido. No? Kung parte ni sa mga tarpaulin, iban nga mga funeral parlor, dira nagani gapobra sila, kay nami kuno mo. Pulido, magulubra, bla. Kung gusto nyo man magpa-imprinta pagid sa t-shirt, may harap pagid kay Engineer Kinoy Aligain, kag Ma'am Gladys Aligain sa Leon, Iloilo. Ara nga to nga koneksyon na nagikan sa Antique. May kang tanan ni sa 20 anyos nga dalaga sa Antique nga nag-suicide. Check na to na report ni Carla Brain Kalubiran, ang aton nga volunteer correspondent nagikan sa probinsya sang Antique. Kusina sa Ilaw Balay. Ang 20 anyos nga ginaligar, miyembro sa LGBT community. Steady lang, steady. Go ahead. Utod na Utod. Okay. Go ahead. Go ahead. On air ka na. Go ahead. Sunod sa investigasyon, hindi sa yung Okay. anti-higot sa ilaw. Liog ka na. Pick up pa. Liog. Pick up pa na. Ops. Dali lang, ged. Steady ang signal. Lingan. Pick up pa na. Liog ko. Iatagi sa instruction pa, liog. Nga steady ang iya nga connection ng iya nga signal. Na kung may map lang itungtong ya sa table nila o kung sa dinda nga lugar o kung sa babapaho para nga sige report ya. Ay steady yan ay. Liog lang ko. Okay, para nga mabalan na to, nalinon ta sa puno. Okay, para nga kuha tang kumplito nga detalye. Halinon na to sa puno, atagi instruction, halinon niya sa puno. Ang iyang report. Kaga steady lang ang kan. Kay para ang iyang cellphone, para nga manami ang signal.
parte ni sa 20 anyos nga dalaga nga nasa puwan na lang sa iya nga mga pamilya. Ang iya nga amiga, no? Ang nabato natong informasyon nagpauli sa Cebu. Di pagpauli Cebu, lain matyaga niya. Okay? Ara na si Carla. Way pa. Sige, tagi lang. Naton location mo, steady ang cellphone. Hindi sagad giho-giho. Kay parang tayo yun ang aton nga signal. Medyo malupa ng adanang antike da. Kay kung maggiho-giho ka pa, madadula na ang signal. Pariyo tubla sa mga nag-cover sang sunog. Tanwabla to. Kundi nagagiho-giho sila, gadula-dula ang ilang signal. Salamat sa pag-share kag pagpamati kay Nani Taginota, Jomel Siwagan, Joanne Apolinario Banesio, kag kay Nadula. Sa taga Kay Ana May Herrera. Jordan Guimaras kami, sa pagpamuno ni SB member Hernani Galvez. Thank you so much sa pag-monitor man diri sa Iloilo Newsline. Tama ba? Sige. Samtang ginaulat-ulat ang koneksyon ta sa Antique. Kay Rosalea Baguna Kanyamo, Janjan Sapio, Rachel Arcega, Joseph Franzuela, Marjoy Castiva, Leia Teves, kay Jao, kay Garin, kag kay Jomel. Amo lang na. Steady yung cellphone niya, palihog lang. Direkta na lang ang baldason. Kag sa aton nga mga listeners nga mga viewers, more power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sa priskang isda, kadto ka mo sa crossing patio Dueñas Iloilo, may nagabaligyada sang isda nga mong magasawasan day digol kag ni Jima. Barato na, priska pang ila isda, bangod ang inang isda, halin sa istansya. So kadto inyong magasawa, kag ambalan nyo nga naghambal ko, nga dira kamo mabakal, kag kun mahimo paiyon kamo. Kung gusto nyo nga magbakal sa mga priska nga isda. Okay? Rana? Okay. So, yara na sa atong linya. Nagbalik na ang atong koneksyon. Hoping okay ng signal tanan-tanan. Parte ni sa nag-suicide dito sa probinsya sa Antique. Balikan ta si Carla Kalubiran. Carl, please come in. Go ahead. Go ahead na, Carl. Okay na? Okay, go ahead. Go ahead na, Carl. Hello? Okay, hello? Go ahead na, Carl. Go ahead. Ara ka na sa linya. Okay. Sige, pick up Liog. Tagi sang instruction bill, Liog. Iti malayo nga daan. Rekta sa messenger. Kung ano. Parang hindi mag-usik kita sa oras. 57 minutos na nakaligad sa alas 8. Haga pamati kamo sa gyapon diri sa programa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Guejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6333.
0917-938-3536 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Ay, Sir George sa Winston, mayong gabi lang. Check nato na report ni Carla. Carl, please come in. Maayong gabi sa tanan, nasapwan nga nagbitay sa kusina sang ila balay ang 20 anyos nga ginaligar, miyembro sang LGBTQ community. Ang napatay amo si alias Norlin. Sunod sa investigasyon, nagkuha ini sang gamay nga kalat kag gimbutangan sang panyo antes niya ginigot sa iya nga liog. Sunod sa report, upot sa napatay sa ila balay ang iya 7 ka tuig nga manghod nga lalaki. Ginsugo ini sang napatay nga magwa sa balay kag maghipos sa pag-abot nga oras nga alas 3 sa ngapon. Sunod naman kay alias Angel nga pakaisa sang napatay. Posible nga suicide ang hitabo tungod na depress ang iya pakaisa tapos nagdesisyon ang nobya isini nga magbulaganay na lamang sila. Siling sang nobya nga si alias Joy, layo na sila sa isa kag isa, kag nahadlok ini nga isikway siya sang iya pamilya. Nakit-an ang patay sang iya himata nga nagabitay lamang sa ila nga kusina. Wala gid nag-ekspektar ang iya pamilya sa sini nga paghikog, bukod lamang sa pagigugma kay suno sa ila, buot nga bata si alias Norlin. Hindi pa subong magpa-interview ang pamilya suno kay alias Angel, kay ara pa sila sa kalikason. Nakitaan naman sa gimpos ni alias Joy sa Facebook na magasunod ini kay alias Florlin. Palihog lamang sa mga ginikanan nga ila o sisaon ng ilang mga kabataan para malikawan ang ini nga mga yutabo. Report nagikan sa Dao Antique, Carla Bain Kalubiran nagka-report para sa Iloilo Newsline. Why na lang kita namangkot kay nga tip ang signal nga dahan nga ginalagas naton, no? Kay basibla hindi pa magilibati ay. So palangkoy na lang naton siya plastar ang natabo ni sa 20 anyos. Pila kadlaw kuno na depress kay naglayo ay na sila sang iya nga amiga kay miyembro ni saya kuno sang LGBTQ o kon sa simple nga tinaga tumboy. Kay ang iyang amiga nagpasibo. Ang iya tumiga hindi man makabalik dito sa Antique kay basi kigan sa sang iya ginikanan kag isikway siya so gipakamayo na lang dito na lang siya sa Cebu. Karon kay dito Cebu nabutang sa alang-alang ang pagigugma ni alias Norlin nga muning tumboy. Suicide kuno kahapon sang hapon mga alas 3 pasado matapos nga ginambalan niyang iyang manghod nga 7 tuig niya kadto kato sa gwa tapos hindi ka magahod no mga alas 3 hipos ka kay gali amo na to ang patimaan sa iya nga paghikog. Amo na sang summary no sa atong nakuha nga mga impormasyon sa nakuha man ni sang aton nga volunteer correspondent Carla Brain Kalubiran direkta sa Dao Antique. Kay iyan istorya ang pakaisa sang napatay. May nagambal nga niya ti dapat biktima. Paano magbiktima kay self-inflicted na siya? Hindi mo na mambal na nga biktima, self-inflicted na sa mo. Siya ya nagutas ang iya nga kabuhi. 2 minutos na nakaligad sa alas 9. Gusto nyo magbakal sa nga priska nga itlog? Nagasinaw-sinaw pa kag mayo ang sa sulodya. Hindi yan mabaho, hindi itom. Ara sa Eager Farm, Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara. Iya sa nga mag-asawa nga William kag Josie Lagman. Kung gusto nyo magbakal sa priska nga itlog, da parigo lang ni priska nga isda mo. Tawag ka mo sa telephone number 523-0039. 523-0039. O kon sa cellphone number
0947-856-4729. 0947-856-4729. Eager Farm, itlog sa Eager Farm, sa Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. More Power Iloilo, bringing more to life. Kagapangita bala kamo sang restrado nga veterinarian? Pangita si Doc Ronnie Galia, restrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kagiban pa nga mga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sang Guimaras Provincial Capitol. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. 4 minutos na nakaligad sa alas 9. E-check naton ang arson investigator sa Bureau of Fire Protection San Jose Antique. May kang tanan sa latest investigation nila sa pagkasunog sang Wibis sang hapon sang Gaisano Grand Mall. Titupok ini. Tupok gid. Pila ang kalitan sini sang structure. Structure pa lang na. Structure pa lang na. 883 million pesos. Why pa na ang unod? Mga kagamitan to, mga plastic wares, mga bayo, dilargo, mga tenants, nga ara nag-occupy sa sulod sang Gaisano Grand Mall. Kagwaay pa na madala ang mga gamit sa mga empleyado nga dito nabilin sa locker, nga nagkalabilin, nasunog. Why pa na madala? Ini-structure lang gid sa 16,000 more than 16,000 square meters. Ang kalaparon niya nga ginsukol sang taga Bureau of Fire Protection. So ang rough estimate base sa ila libro sang Bureau of Fire Protection mga 883 million. Masobra lang da gamay. Masobra lang da. Yari si Fire Arson Investigator, Fire Officer 3, Lee Altobar, sang San Jose Antique. As of now, sir, subong katapos na rin kita sa ito nga pag-cool down sa nga pag-fighting natin subong kay Kagina na na-declare ni Sir Paco na fire out na. As of 12 saglit na sa natin. Okay, so kapuha ko na 12:15. oo. 12:15 sir, sang hapon. Tapos amo na. So mag-pull out na kami diri sa Gaisano sa subong oras. Sir, ano ang nakita ninyo nga posible among ginhalinan sa sunog? Actually, sir, hindi ko pa mahatag na nga pamangutan mo sir. Kay under investigation pa sa subong nga ito nga sir, sunog, sir. So, na-determine na gid man na ninyo sa kundi gid naghalin ang kalayo? So, sa point of origin, sir, kung sa din nag-originate ang kalayo, pamagutan kita sa mga nakakita nga ara dira sa ladies wear section sa second floor sa Gaisano Mall, sir. Why mabalaan kundi gid nga parting area? Ara dira sa ladies wear section, sir, pero sa may ceiling, Sa Kisame, Oo. So sa Kisame, ano ang ara, sir, sa Kisame nga aamo to nga nagduntad ang sunog? Amo pa na inasa na wala pa natin mabalik sa subong, kaya amo na ganito para na ginamisigara natin para nga mabala na to ng ang rason dira kung ano na to mo dira, sir. Pero may nakitaan ka mo nga traces na, sir, nga posible amo na siya ang rason. Hindi natin hindi natin masudlan ng building kay delikado katama. Okay. So, amo pa lang inaalay na ulat-ulat naman ang
ang basbasan aton nga regional office kung ano ang aton himuon prior to this incident, sir. Oo. Kay may mga damo na mga spekulasyon. But so far, kamuya nga, ikaw ang arson investigator, nagabasi kamuya sa facts eh. So, why pa kaya nakapagwa sa concrete nga investigation? Wala pa, sir, kaya as of now, nag-antasan ako sa akong spot investigation report sa regional officer. So, subong ginaproseso pa naman ng next step sa kaming investigation. Oo. Kaya sa bagay, kaya kung wiring din man, hindi bla sir, kung may ara na sa nga mga lunay sa aton nga mga na experiencean sa dugay na nga mga sunog-sunog, hindi bla? Yes, sir. Pero ano na ganun siling ako, sir? Ang siling ko sa imo, sir, nga, hindi pa kita makapungklod kay just because hindi pa natin Masulod. matandog ang sulod or makatuan ang origin of fire kay just because nga ang level of authority sa investigasyon nga ni sir is mabutang pa sa taas nga officer. Oo. So, ang kisame sir, no, sa imo nga pagpulo pamangkot lang sa mga dispatchadora, mataas-taas siya, pila ka feet halin sa ginatindugan sang dispatchadora. Siguro sir, hindi wala man kung kapamangkot sila sang ako pa nasa kay masako pa din ako sang madamo pa ako nga ginaasikaso sa subong sir. So, abot na ang step na kung sir nga on further investigation lagi sir. Oo. Kahit kung matatanong ta kung malabot sa isa ka tabo o kung hindi, kung wais sa sang tungtungan. Hindi bla, ipotre ato ba? Yes, sir. Okay. So, sa initial sir nga gindevolve sang gaysano, mga pila ang total nga kahalitan. So far sa base sa BFP manual sa kay wala pa sila mahatag nga Rough estimate. estimate ang ano. So ginbase naman sa may BFP operational manual na computing initial assessment of fire damage sa BFP operational manual sir is per square meter sir. So nagka-come up kita sir sang 833,137,500 sir, more or less. So estimated lang na sir nga ano sir nga damage sir. Kahalitan na sir sa nga structure, including Yes, sir. ang mga baligya nila. Based on operational sa structure based on per square meter sir. Sa structure only. Yes sir. Oo. So wala pa na madala mga tenants na kung pila man ang ilang nga damage, kag kung pila ang mga balaligya ang nga na damage. Yes sir. So para mga pa sila sir, so mabasa pa na sila sang affidavit or Declaration. Declaration nila sang loss or damages nila sir. So 883 million. 883,137,500 more or less sir. Oo. Based on the Manual, standard Bureau of Fire. guide in yes sir. Oo. Okay, operational manual. Considering ang ilang nga gin-occupy nga space dira more than 1 hectare. Nasa ano kita sir, 16,662 square meter sir. Sa mo nang ila nga gin-occupy sang building. Come again sir? Nga gin-occupy sang building 16,000 more than 16,000 square meters. Yes sir, square meter ang within that building of Florida sir. I see. So, mabalaan na to nis bilakadlaw kung ano gin man ang response ang management. So far, why pa man sila nakapakigano sa inyo sa Bureau of Fire? Yes sir, so far ginaano pa natin, ginapagigalutan pa natin sa subong kay manong pull out na ganyan kami subong. So next step na naman na sir. Para nga Madala man na di sir sa inyo computation, kag sa inyo record, hasta ang mga gamit to sa mga empleyado nga ara sa locker nga nagkalabilin nga wala na nila makuha bangod nga gin pa na lang nila salbar nila ila ko galingon.
Actually, sir, ang mga gamit sa mga empleyado diri sir, nga dito naabot ang salagan isa wala pa namon mabalaan ang amuna sir. So, ano pa na nato sir? Isigara man na nato sir. Oo. So, kamo sa ang arson investigator, hindi nyo pa ma-conclude kung ginhimo ini o kung electrical in nature. So, para sa pong sir, hindi dapat na sir mahatag. Tigid ko kahatag sa isang concrete nga detalye kay amo na ganito sa mga under investigation dapat sa mga sitwasyon. So magasandig lang kita ya sir sa facts. Yes, sir. Oo. Sige. If really Altobar sir, madamo nga salamat kag good luck sa imong investigation. Salamat, sir. God bless. Thank you so much. Nabatian si Fire Officer 3 Lee Altobar, ang arson investigator sa Bureau of Fire Protection San Jose, Antique. So hindi pa makamahambal kung ano gid ang ginhalinan, anong kausa sang sunog. Pero natagya na ang ilang initial nga kahalitan sa building pa lang. Building pa lang niya nga more than 16,000 square meters ang kahalitan sang sunog sa building o constructor 883 million pesos. Why pa madala ang mga gamit, ara sulod, bayo, mga hiniro, tanan-tanan, hasta ang iya ka mga tenants. Kaya hindi man sila makapenetrate sa mayo to, kaya hindi na pag-on ang building. Kay basi bla pag penetrate nila to, sila bla marumpagan sa building. Amo na ang ilang ginatanaw sang taga Bureau of Fire Protection. So, safety first before nga mag-move. Amo ginanghatag instruction sila. Why pa nila masulod dito? Ginsukol lang nila ang kadakuon sang building. So, ginaklaro tanan sa inyo, may basi bla masiling ka mo nga 883 million lang. Building lang na. Why pang ara sa sulod nga ginabaligya? Why pang ara sa sulod nga mga gamit sa mga tenants? Gamit sa mga empleyado? Why pa madala? May lang pagpamati kay Pastor Ed Kasidsid. Sa kay Cirilo Tupas, mayong gabi, Happy Father's Day, salamat. The same also si mo. From Cirilo Tupas, good evening po sa lahat-lahat sa Iloilo, sa akon sa mga kasimanwa ni Cirilo Tupas sa Pasig, kag Barotac, Viejo. Kag sa iyang mga kaparentiyan, mayong gabi lang sa tanan, kag sa mga upodya sa Manila and Cavite. Wow. So, mayo lang nga pagpamati. Kagakabay pa nga nga safe ka mo dira, ay hindi ka mo sagad pa sayang-sayang. 17 minutos na nakaligad sa alas 9. Check nato na report. Sa ato naman nga koneksyon nagikan sa Guimaras. From Antique, lumpat kita sa Guimaras. Upod kay Danny Villases. May kang tanan ni sa lalaki nga nangayaw inom to sa birthday party. Pagpuli iya, uboy-uboy na, tiniklod sa maupo dya, hindi. Halok hingod-hingod dya tos kilid sa nga karsada. Yara report upod kay Danny Villases. Dan, banat. Yes, John, no? Yes, okay. So, hindi pa rin mabalaan dyan kung ungod ini o kung hindi ungod, no? Ang pagtiglod sa suspect niya, kinagpalagyo sa matapos. No. Tiklod niya ang niya man na mag-food nga nagainom-inom isa ka birthday party sa bahay niya sa Manka
barangay, no? Sa bayan sa Buenavista, Guimaras. Ang report nga nabaton sa Buenavista Police, meaning si Anay Garson ay Al-Musira, 42 ang edad, sa barangay Montpellier, Buenavista, Guimaras. Nakangko niya sa unsigid tahi, kaya siya agtang, pilas kaya siya lawas, naging dalain sa may bayan sa Buenavista Emergency Hospital. Kay sa report sa nabaton sa Buenavista Police, na nag-attend ini si Anoy sa birthday party sa ilang mga mga kilalaman. Nag-upol siya yung suspect. Ang tanga inom-inom ini sila. Kag victim na ini nagtuyo ba lang magpaadto sa gwa. Isa ka strap lane. Medyo may ang tapin nga mga batuhon sa dalom. Kag medyo kontrabido isa, no? So, tawag sinido sanatan na bala. Inagilamang itagin tikwang ang suspect naging kilala ni si Anelga Benito sa ang lugar. Kag matapos na din ini nagabulid ini si Anoy kay ang sapay nito medyo may kwambalasado may Dapika-pika na dan. Dapika-pika. Dito pa yung victim ini. So, ang ini si Anoy nakangkon sa ko na sang unsigid sa tahi kagluwas ko sini mayroon pa sa iyang nga pilas sa yasin nga lawas. So ang suspect na ang naging pasuni nga nagtikwang sa victim ini kilala si Adelga si Benito no, sa liwas, no? Kag nagplagyo ini siya matapos niya nabalo niya daw niya na tabo ang pagtulog ni Anoy Garson suspect amo ni si Adelga. Niya tuwa pagkaroon niya may bisigal sa polis sa Buenavista. Dan? Kung ano gintunaan yes, Dan. Oo. Di ginpatamaan niya gito ya. Ginsulat niya gid yang agtang ni kana sang biktima ya sa pika-pika to nga sa kilid karsada in traplen. Timan ining lugar nga ulugan sa isang suspect. Do may traplen sa balayan. Oo. Do tay sa balayan. Pero patuhon ang talong. Amo gani? Bato bala. Oo, damo bato ang iba na dan sakit pa na mo. Gintikwang ko sa. May nakakita daan? Buyo mo siguro di parte ng daan mo. May nakakita? So, muna, no? Natabo ini sa barangay Montpellier, sa Banuasan nga Buenavista. So, inaayadan, aligasyon na sa nga biktima. Wi-Fi man ang suspect, iti nalagyo sa mo. No, iya lang niya ka victim allegation dan. Correct. Okay. So, go ahead Dan. Nagliwat ang imo nga signal. Hindi na paghalina tulyog dito lang. Okay, namin na tong signal mo di. Dan. Liyo ko na pick up. Otodin mo. Nagapamati ka mo sa report ni Danny Villases, live and direct, dito sa Buenavista, Guimaras. Mayad-ayad nga gabi sa tanan nga nagatanaw sa Ilaure sa Bugasong Antique. Kung may mga informasyon da, may mga balita da, i-text nyo lang kami sa 0929-254-4135. Hindi ka naikuhaan nyo sa video o kunodyo ang mga insidente kay pasa di sa messenger. Likantas Dani. Dan, iya pa lang niya side sang victim. Ang side sang suspect, kag iban nga matinawo, mga kopdanan nila sa inom-inom, why pa Dan? Ini pagatikwang paano ba ko na gabi? Yan bala mo saan yung student ng anay?
Okay. Gautod-utod ang kanyang signal ya. Ihatagi dason sang instruction palihog para nga hindi madili kita. So, lato-laton ta ang pagbalik ni Danny Villases nagikan sa Buena Vista, Guimaras. From Dodoy Bring Dala, the second, maayad-ayad nga gabi sa tanan watching from Ilaures, Bugasong, Antique. Mayong gabi man kay Hazel Calataro, Bebs Villanueva, Faye Adrian Nones, Martin Bautista, Hazel Brazas, Cirlo Tupas, kag Eileen Andres Sorsano. Sa liwat sa mga kabataan nga may tatay pa, panawag niya na tatay pa, papa, art, daddy. Ano pa gina, gani? Tamyaw ka mo di. Ano mahambal nyo sa inyong nga tatay kay buwas Father's Day? Kinanglan, planggaan nyo sa tatay nyo. Samtang buhi pa. Serbisyuin nyo sa insakto. Samtang buhi pa kay mo malanang ilang kalipayan. Okay? Padala ka mo diri mensahe kita kay basahon namon palihog sa Iloilo Newsline. Buwas lulupod ka mo pamati diri sa misa sa i-live namon ang misa sa Haro Metropolitan Cathedral. Mga alas 9 na sa aga tutublas 10 diri sa Iloilo Newsline. Amo na ang ginahimo ta kada Domingo. Alas 9 tob alas 10 ay na live ta misa sa Haro Metropolitan Cathedral. Okay na si Dani. Nami na tong signal ya ang una-una. Tayo yun na to. Okay na to ang signal ya. Steady pulso na lang naton. Hindi na sama sa agad giho pa. May earphone earphone na lang noy. Ara na. Lagi signal ya to. Ano ba kinagalin-halin sa mo? Sa dekada 90 sang St. Joseph's School Ihas de Sos, maayo lang nga pagpamati sa inyo tanan. Sa pamilya Galia, pamilya Gumbok, Calataro, Ayanson, Novera, Pitisa, Halike, ang pamilya Gamarcha, pamilya Ganancial, Galia, Ganhe, Garcia, Baat, kan pa? Lawaga? May microphone ka da, Pamilya Beniga, Hancorda. Pamilya Lisaw. Partner, okay ka na? Naka-recover ka na? Paano ka na magsikundos? Way ka pa ka recover daw? Ano? Kabay pa, recover na. Exercise mayo. No? Kay Mr. Lisaw. Importante nga maka-exercise ka. Ay Manoy Pet Fontonalgo, kabay pa nga madasig ang recovery kay Manay Adelfa na Fontonalgo mayong gabi kay Ma'am Ixi Juanillo da nga nag-assist mayong gabi sa inyo nga tanan. Ay Sir Luis Sorolla, sir, good evening. Salamat nan sa pagbulig. Kay Nong Rizal Ortiz. Happy birthday kay Unyok Onday, mayong gabi man. Kay Joy Tamayor Labordo, mayong gabi. Kay Sheila Havillana Gaitan, mayong gabi. Sa mga taga Nueva Valencia, sa pamilya De La Cruz, kay Vice Mayor Paul De La Cruz, kay Mayor Emmanuel Galila, mayong gabi sa inyo. Kay Major Ferrer, ay Major Bermejo, thank you so much. Kay Captain Von Lamson, kay Mayor Eugene Reyes, kay Flo Herbias, mayong gabi. Okay na? Utod na to gurong signal ni Danny. Iban pa na to nga sponsor. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo.
nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabin na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. 28 minutos na nakaligad sa alas 9. So, base alang-alang na ang signal ni Danny Noy, okay lang. Ha? Salamat gidan sa report. Katuan ta ang informasyon sa kay Sir Jack Conlo. Kay Mr. Jack Conlo. Ang iya nga clarification, justification, parte ni sa pagbakal sang syudad sang napulo ka mga motorsiklo. Madamo ang nagapamangkot nga ginuna pang motor kontra sa vaccine, nga ginuna pang motor kontra sa testing kits, nga ginuna pang motor kontra sa pagkaon sa pagkaon sa mga pumuluyo. Tiyang motor di mo makaon to, no? Ano kanon mo da ang mga spare parts siya? O linagatik lang gurus baba mo, no? Ha? Amo ni mapalamangkutanon sa nga kadaman. Amo ini ang palamangkutanon sang mga ultimo, sang mga kubos nga nagapangabuhi sa syudad sang Iloilo. Bilang bilis ang isa ka Kawasaki Roadster nga 200cc, lapit 200,000 pesos ang biliya. Isa lang masakay, dapat talungin nyo manay. Kung gin-issue ina sa inyo, i-service nyo man sang mayo. Hindi nyo pag-i-service sa iban para personal nyo. Gamitan nyo kon tion sang inyo nga trabaho. Kay total ara na ginman ina. Ha? Gamitan nyo sa insakto. Hindi nyo paggamita mga ruling. Hindi nyo paggamita kung may lubong nga kamo ang magagiya. Mahuya man kamustawo, basi mabidyohan kamo da. Ha? Nga gingamit nyo na. Nga iya ka proper propiedad sang syudad. Iya sa mga pumuluyo. Uya-uya man kamo. Anong rason ni Mr. J. Conlo? Gamiton ini sa pagresponde kung may ara nga traffic accident, kung may ara nga mga dungulis nga naga pinasaway nga wala naga-practice ang health protocols, kag iban pa nga trabaho pertaining sa iyasang public safety transportation management office o kung PSTMO. So, i-check natin ini. Ang informasyon. Ano, why kita? I-check natin ini sa kay Mr. Jekyll. Kung ano ang iya nga mahambal, may kang tanan sa clamor sang mga pumuluyo sa syudad. Yari si Mr. Jekyll. Yes, no, dako ni siya kabulig, no, ang motor nga ginatag sa aton ni Mayor de Tanyas, mas magadugang madugang ni sa aton mobility, kag sa aton visibility sa aton syudad, no. So, gamiton gini siya para sa aton implementation sa pag-protect at saway, no, sa nag-obstruct sa aton nga mga bike lane sa syudad, no. Kaya mabudlay nga mag-monitor sa aton bike lane, tikalapa ini, no, pila ini ka kilometro, sumadugang ini sa atong resources, no, at visibility para nga magsaway sa nag-obstruct sa atong bike lane. Ikaduwa, no, madugang man siya sa aton nga pag madasig sa pag-respond, no, sa mga vehicular accident, mga vehicular mga congestion, no. Kita mga area sa sabihin, ay kimalapan ng atong syudad, so mas madasig kita maka-deploy isang tao kung may araw isang build-up sa isa ka area, sa isa ka district natin, so makadasi kita mga augmentation to sa atong special operations team nga amo nito gamiton nga sa lakyan. Kagini siya, gamiton mo nito sa atong COVID response, no? So bukiningon, ang atong mga response, no, sa atong nimog protocol sa paglibot sa syudad, pag-remind, pagsaway,
pagdakop no, sa mga nag-violate ng aton mga protocols, gamitin man niya siya. And at the same time, gamitin natin niya siya, kaya bala mo kita man secure sa city quarantine, sa atong laboratory, sa atong vaccination site, so mas malapit niya ka makahulag, kaya maka-respond ng atong mga personnel sa ground, kami additional kitang resources. Oh, so na-issue na ini sa city government sa pangalan sang PST mo? Yes, no, rin sa aton GSO, kaya gin-check sa aton GSO anay, so for, ano na siya, no, for turnover na para sa aton opisina. Oo. So at least ang napulo ini, dako nga bulig sa mobility sa PST mo, Sir Jeff. Yes, naku, hindi siya kabulig, no, kasi given, no, sa nature sang trabaho sa atong opisina, kinanglan naton sang resources sa dalanon para nga mas makaatag kita no sang mas maayong serbisyo sa atong namumunuyo kag mas maging efficient ang aton nga pag-implement no sa aton nga mga road rules and regulations. Oo. Galing may nagapamangkot sa Jeff nga ginong napakuno ni ang motorsiklo ginbakal sa nga syudad nga gin-issue sa PST mo nga ulay sa payan nga kulang kita kuno testing kits diri sa syudad. Paano nato ni sabton palihog? Well, kung tunahon mo, ang syudad hindi pwede nga mag-untat sa paghatag sa serbisyo sa atong namumunuyo katungod ng COVID, no? Ang iniya, ang tanan nga budget sa syudad, hindi mo man na pwede ma-divert lang tanan, no, sa pag-gamit natin, sa pagkabaway natin sa COVID. Hindi mo na pwede, no? Gano'ng catered na iya ang resources, tatagsa ka mga opisina under sa atong local government unit, no? So, dahayo kita, no? So, sa iba natin nga mga nag-question nga ang syudad hindi man pwede nga magpabayaan ang aton nga mga daily operations sa syudad, ang daily nga mga ginuubra sa aton syudad. Kasi pinagnanon ni Gapon sa Itipulapatid, Pangod, hindi pwede nga maguntat lang kita because ara si COVID, no? So pinagnanon na improve man kita ang aton nga services, kag initial na allocated na, no, kag budgeted naman initial, no? Kasi ano na lang katabo sa syudad natin, no, tanan nga kwarta, dito natin ibutang sa COVID, hindi aktibo ang aton sa malalain na department sa aton syudad. So ngayon ako, no, hindi ni siya dako, hindi ni siya tama, hindi ni siya high-end. Ordinaryo lang man siya ng motor na marked vehicles, no, rouser lang ini siya. Kag makita man, no, ang hindi man ni siya mambal naton nga daw high-end gid ni sa lakyan ang ibakal naton. Okay. Nabatian si Mr. Jack Conlo. Sa mo tong iya nga justification. Kung nga ang ginbakal sang syudad, ang napulo ka mga Kawasaki Roser motorsiklo. Aling kiti sa ang timing bla, no? Dapat taniwan nyo anay, naging pa dali-dali. Galing kiti mayara man na das babaw mo sa City Hall, mayara na da nga kabalugit maghikutar kag kabalugid magmaneuver. Next time, hindi akong maamuning pandemya, unahan nyo anay ang mga prioridad. Hindi nyo pag-unaha ang hambal sa mga pumuluyo nga unahon nyo bulsa nyo. Unahan nyo anay tanan. Public service man bala ang inyong luyag. Public service man bala ang ginagagwa sa baba nyo. Ha? Dumduman nyo mga tao, kung kamo ang ara sa ila, ano ayan ang nabatyagan nyo? Iba no? Kaduha na lang bisis magkaon iban gani. Ang naga, lugaw-lugaw lang, kapi-kapi na lang. Pagod to, mo na utan-utan gabi, pangita naman. Allah, iba na Allah, sikad nga sikad, para nga may ibakal pagkaon. Amo yan nagapinsar kung ano ang mayad sa inyo personal. Una, naitawo, serbisyo, antes ang imo nga personal. Kami, sa amin dyan, totoo lang, dasig kami mga bulig, para sa iban. Para sa mga pumuluyo. Pero kung amo na, kami na ang natungdan,
Huya kami yan. Totoo na. Amon nagakatabo. Ginatago na yan amon. Kay huya kami nga. Mga bulig. Nga ang tumboy bla. Base sa ulitong buyon ka bla. Masiling siya nga, yung buligan ligad. Tapusan ako yan, di mo pagbuligan. Maya na. So mayo pang iya kaiban. Nga pangayuan namon bulig. Sang kami, nga amon personal, ang magapresentar da on air, nga magpangayo bulig. Amo na ang tunay-tunay nga media. Serbisyo publiko. Kuan ka lang, ikayod ka lang, akayod. Obra ka lang, obra. Para man sa imo yung pamilya Pero sila nga unahon mo yung imo personal. Hindi man na. So, plariho mo lang kita, public service galing, hindi kami ya politiko. Hindi kami yang pakapal moks. Hindi kami yang mayad sa tubang, pagtalikod, gina-insultuhan. Kag kung hindi mapuno sa inyo kalimutaw, ginatamay nyo pa. Hindi kami sina. Ang puti, ang itom. Hambal kamo, prangka kamo. Kung may ara kamo gusto nga, ayoon. Prangka kamo sinsakto. Hindi sila nga ibutang nyo sa lang-alang ang serbisyo sa mga pumuluyo. Hindi na yan sakto. 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Nga si Mayara, pakita talamyawan. Sa mga pumuluyo sa syudad, more power Iloilo, bringing more to life. No? More power Iloilo, bringing more to life. Kay Sir Jonathan Cabrera, mustam birthday boy. Sa mga nagapangita sang Boko Shake, nahidlaw ang ibaan, no, ilabi na sa taga probinsya. Ang Sweetie Boko Shake ara lang da sa Ceres Terminal. Pagsulod nyo sa departure area, kundi moktultol, mangkot ka mo sa mga blue guards. Kaya ara mandang mga gwardya, no, may ara da information section, mangkot ka mo. Kaya ang baligya da sa Sweetie Boko Shake, may small, medium, large, kag may sweet cream. Barato, affordable, no? Sa inyo nga budget. Kag ginagarantiyahan na mo na nga safe ka mo da kay kimes na yan timpla ang buko pure na alinto sa kay Jolso ay may araman na sila nga mga panawagan may ga-observe man na sila sang limpyo nga pag ginawi mo. Kahit ibalan nila, dapat malimpyo ginman pagkaon. So malimpyo. Hasta ang pagkagod na, inatanaw pa nang wala masamay madala nga mapaya. So hindi na iya nga powder. Hasta ang iya nga tubod, ginatimpla na da. Ang ice nga ginagamit, crush ice, purified. Kung tunaw na, pwede mo pa mainom. Ang tunaw nga ice, di blabos, boso, si Umpoy, pero may gapangayo da sang tunaw nga ice. Kaya nga, manamit mo. Why lagdo? That's why, gambal kami nga purified ice na ang ginagamit. So, safe ka mo, magluwas lang kung basi gutom-gutom kami inom ka buko shake, kaon kanay ka nun, para hindi nga masakitan. Kaya na buko, no? Buko. So, pure nga lubi. Mo na siling nga sudliman na kanon anay tiyan mo. So, bakal ka mo sa Sweetie Boko Shake. Manamit na, barato pa, kag affordable sa tanan-tanan, pigado man o kon manggaranon.
43 minutos na nakaligad sa alas 9. Lumpatan tani ang parte naman ni sa aton nga interview. Sa mayor sa Buena Vista, Guimaras. Gin-lockdown yung Santo Rosario, Buena Vista, kay nga nagdamo ang mga na-infect. Surgical lockdown niya ang duha ka purok das poblasyon. Kay damo kuno dungol, nagdamo ang na-infect sa COVID. Igugtas inyo, mayor daw. Sa agad pa kami pinadungol. Nagpagwa sa executive order, nga tanan nga non-essentials, hindi anay mag-operate. Ba, may barbershop to yung nag-operate, patago. Kita, gini Mr. Flo Herbias to. Gin pa blatter. Amo tanong madangta niya sini. I-check naton si ang aton nga interview kay Mayor Eugene Reyes sang Buena Vista, Guimaras. Matuwabi na dyan, no? Sa yung mga listeners ka ng mga tabanaw sa siningan social media, kung din ang aton sinibanwa, nagpagdayan kita sa mga surgical lockdown sa mga purok. Ang isa ka barangay din lockdown pa din, pero tapos natin ang 14 days kad may nabilin lang dira nga duha ka purok na nagataas ang kaso. So, ang pinakalitis natin, naging lockdown in purok pato, mga more than 200 ka mga household. So, diin may tatlo, no? Ang mga clustering household ang may mga kasos ng COVID kasi na nga purok. So, as per recommendations sa atong municipal local COVID task force, sa atong nga emergency meeting, halos kada simana, kada lunes, may regular meeting kita sa atong local COVID task force. Pagkatapos ng patigayo pa kita sa Wibis, sa emergency meeting, agad i-check ang mga data kay tumaas ang kaso dira sa sina nga purok patro sa new poblasyon. Ang new poblasyon, bring ang sa nagwagid sa likod ng porsyon abi sa tubangan ko kung likod itong porsyon. Kung sabihin may mga no, kung mga tawagin mga bating bilan o kung salawayon, tungod man una may kaso dira nga dead on arrival, suspect man to sa COVID. Pagkatapos may mga informasyon ng aton mga birds na may mga tao dira sa isa ka boarding house, sa isa compound man na may mga simptomas, no? So, that's why yung pilit naton na ipatidayon sila, ipidalon sa swab test at inyong resulta, no? I think do, 6 or 7 gito ang nadakpan naton sa sinanga purok na may kaso kag nangin positibo sa COVID. So that's the reason kung nga yung rekomendar sa aton local COVID task force base man sa guideline sa aton IETF na kung mag-tatlo, kung more than 3, mga clustered houses, sarang nang i-lockdown ng isa ka. So nung umpisa kita, I think Janes, mga alauna, no? May isip kita 14 days. I think July 2 ba lang, kung hindi ka magsala. Tapos ang lockdown. Ang isa pa gidra dyan, bangod ay mga gumasyong kitang nabaton, base man sa iyo sa aton siningabanwa, naging nadilian na kung time ang mga non-essential na mga business, no? Ay hindi angay magbaligya, ay na-regulate naton ang window hours sa aton siningang mga business establishment para man lang tao ma-regulate naton ang ilang movement. Pero kung gumasyong kitang nabaton, nadra mismo sa new poblasyon, sa isa ka commercial building, I think doon may third floor ni, o sa second floor na pangtang, ipag-verify natin kaya nag-open kag nag-patigayon yapon sang pagbaton sa ilang mga building na nagapagunting. So, katuan natin mismo sa natin sining spot kaging konfirmar na may ara ginan nga nagapatigayon ang sining barbershop na nag-operate despite sa EO natin, sa EO man na isang province na ginagumilian anay bangod sang pagtaas ang kaso. So, that is why mismo sang Biyernes ang hapon, show cause order natin ang tag-iya. Ito si Mrs. Sierra, no? May apelido. Na kung naan natin pag-ikan sila ang business permit, bangod man nagpasini sang atong sining ng mga executive order, especially sa sining napatidayon na containment company, response sa atong sining ng COVID-19 na nagilamo sa atong sining banwagan. Oo. Base ang himuon niya naman nga rason na, Mayor, bangod nga
under ang Guimaras sa MGCQ. Pero may ara kaya nga succeeding nga EO nga nga ginpapanaog parte nga na sa mga non-essentials. Correct ina dyan, una may ari kita sa atong Banwa, kung yung province ni Araman, na mas nag-relate sa business hours pagid, at ang pag-identify sa mga establishment na mga essential, sino kung ano nga mga negosyo ang pwede lang ma-open for the meantime, na nagsaka kaso sa atong sining probinsya at sa atong sining Banwa. So siguro hindi lang kay isa ka semana, kay more than 2 weeks na yun, atong ng EO, kung EO nga sa province, na nagtumili sa mga essential business establishment na mag-open anay bangod sa pagtaas sa kaso ng COVID. Oo. Hindi lang daw ang Buenavista daw number 1 subong sa infection sa COVID on basihan ta ang tinaga sa interview ko si Vice Governor Jan Edward Gando. Insakto ina Mayor Eugene. Matuloy nga dyan, no? Kahit hindi nalikod, alam nyo nga, doon sige nga Banwa, gateway ni, exit and entry points ang niras na isa sa mga entry and exit point man, hindi kami katudang din sa Iloilo City. So hindi man nalikod, ang unong nabla dyan, ang sa Rosario, grabe ng pantalan sa natuloy nga Banwa, ang mga entry and exit point. Subot silingon, kakadto pa kami, ang ubing ng alagyan. So ang mga pamuluyo na itong amotong nangunuto kayo na in-lockdown natin ang barangay Santo Rosario kung sabihin na kamtang lang natin sa ward. Kay bangod man, ang mga pumuluyo, sipin lang yan, hindi nga, kung hindi man natin madingay, ginapos, ipakilibo, guro ka mga tao na natin nag-back and forth dira, especially may kalamitangan si Lilo kung nag-obra, so na pauli, kanto pa kare. Hindi man natin matanaw din ang tanan-tanan, despite na may mga screener dira, kaya mga asymptomatic na hindi mo malikarnin, kung wala may virus o kung wala. Once na wala na siyang simptoma, makitaan sila sa mga lawas. Kung i-lockdown na ang Santo Rosario, di maagi ang mga pasahero nga manaog sa Pambod. Actually, lockdown na sila sa naligan pang sinimana, tapos ng 14 days. No? Ang hinimo na to, wala sing dapat na magpundo ng mga salakyan. Ay, diretso Hinimo na nalagyan lang. Diretso lang sa pantalan, ay isa pwede ka pick up man sa naman ng mga kasero, along sa sinang street ng Santo Rosario going to Sabasyon, going to new poblasyon. So, pag-abot nila, sakay na son sa Bisel, pagpanaog, sakay sa Bisel, sakay naman na son sa salakyan, direkta sa ilang destinasyon. Amo lang nagali. Amo na dyan, amo din ang dinihimo natin. So, amo na ang rason kay grabe ang pagtaas ng may pinakadamo na kaso, no? Sa niligan ng mga sinimana. So, ang rason na lockdown din natin sila bangod mga 4 o 3 dito mga purok to. Ang patigayon na nagdadamo sa nag-search ang kaso sa COVID sa sinang barangay. Subong ang na-infect sa COVID, subong adlaw kahapon, mga pila na ang Buenavista, pila naman? Actually, ang nagligan sa Libis, ang mutong sa 22, I think mga 22 ang kaso, ang kahapon mga pulo lang, no? Ang update na to, itong TV mga gina-discharge makita sa diaton, na mga nag-alayo na kung tapos na nila sa quarantine period, wala na ng simptoma. Pero sinatong, ang sa kadamuon, more than 100, balas ang pinakaligis ang Libis, kung pag-emergency meeting namon, doon may mga 108, no? Ang mga kaso, pero di nga matamat na itong discharge sa liban, kaya natapos na nila sa quarantine period. Okay. Mayor Eugene Reyes, base may palabot ka pang informasyon, pagi diri sa Iloilo Newsline. Go ahead. Nadyan ko pasalamat kita sa Iloilo News Online sa inyo kag sa management. Bangod ba nga mga pag-ibalo natin sa aton sining mga pumuluyo. Kung pwede ang operasyon na pinanglano natin, ang pag-inibigay sa tagsa-tagsa, hindi hinihimo namon na nag-aisahan lang o kung hinihimo lang sa ating municipal officials. Dapat na ito operasyon mismo sa inyo mga pumuluyo. Kaya hinihimo natin ang binahimo ng mga ikang sa ating sinigoberno dahil sa Banwa sa Buenavista. Ini part sa ating COVID response, ang pag-contain sa paglaktas ng virus. Ang pinaayo natin mismo sa inyo, kung pwede observe natin face mask, face shield, social distancing, kag may Si Mayor Eugene Reyes ang Buenavista, Guimaras. Sa mga taong panugyan sa inyo, Mayor,
hindi nyo pagpaugtasaman, itawagan mong mga kamuda mga dungulis, mga batinggilan ng Balmioro. ...53 minutos na nakaligad sa alas 9. Ay Patma Marshall Jan advance Happy Father's Day. O gani, sa inyo man. Kag sa tanan nga mga tatay, mga pa-arts, mga papa, daddy, advance Happy Father's Day. May lang nga pagpamati kay Manuelita Sibonga, Jonald Soniso, Roque Mario Siquinia, Cecilia Cesar de Boy. los Reyes, kay Mary Ann Sumaria Saron, Maria Nectalia Marcon Gipo, Ferry Paz Rojo kag kay Rizal Ortiz. 54 minutos na nakaligad sa alas 9. E-check nato ng update sa COVID. Upod kay Trexifade. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Western Visayas, source is wro6.uh.gov.ph. New confirmed cases, 730. New cases by province, local cases, Aklan 77, Antique 16, Capiz 29, Guimaras 16, Iloilo 150, Negros Occidental 164, Bacolod City 190, Iloilo City 82, LSI locally stranded individuals, Bacolod City 1, Iloilo City 2, ROF returning overseas Filipino, Negros Occidental 2. New recoveries 183, new deaths 5, total recoveries 45,601, total deaths 1,365, total cases 59,545. Philippines source is still h.gov.ph. New cases 6,959. New recoveries 9,407. New deaths 153. Total active cases 59,439. Total recoveries 1,270,243. Total deaths 23,538. Total cases 1,353,220. Worldwide source is worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases 178,678,871. Death 3,868,661. Recovered 163,210,087. For the active cases who are currently infected patients, 11,600,123. With a mild condition of 11,517,964 and serious or critical 82,159. For the closed cases, recovered or discharged 163,210,087. Death 3,868,661. With the cases which had an outcome 167,078,748. Iloilo Newsline COVID Update. ...58 minutos na nakaligad sa alas 9. Maayo lang ang pagpamati kay Oida Ivala
Rove. Ano na to ang penalty sa BFP region, Sir Danny? Daw dugay gid makapagawa sila. Unfair man sa iban o gani. Hasta subong, way pa yun sang ginpagawa ang syudad. Pero kung ultimo ya, dasig lang sila magpagawa. E-check naman nato ng atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Iloilo. Tanan nga mga nagakalinabo sa mga kabanwanan sa gap ni sang atong nga koneksyon. Una dire, maigin labo tos mase, no? Ginapangita pa sa mga pulis, kaya ang suspect, naging labo yang iya mismo nga katagay, no? Kainuman bla. E-check na to ang report sa atong koneksyon, Ruel Arbael. Well, please come in. Maya dayad gini gabi, Sir Johnny, kag subong man inday Trixie Faith and inday Sweet Dawn, kag subong man sa aton sining mga viewers and listeners kag followers no nang nagatutok sa aton diri kada gabi sa Iloilo Newsline. Maya dayad gid nga gabi sa inyo tanan. Yari na nga aton sining balita nga madulong no nga nagkalanamod diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri Sir Johnny no, isa naman kapag panglabo no, isa naman ka hacking incident no natabo dira sa Sitio Tuburan, Barangay Dagami, Masin, Iloilo kagabi. Nga kung sa diin patay gid ining dead on the spot na ining biktima Sir Johnny. Ang biktima no ginkilala kay Arnel Alifonso, 21 anyos, kag ang sospitsado no ginkilala kay Juniel Alido, 18 anyos, nga residente man sang nasambit sini nga lugar no sa Sitio Tuburan na Dagami, Masin, Iloilo. Nga kung sa diin ang natabo kagabi Sir Johnny, suno sa pagsaysay sa relative no sang sospitsado nga o kon relative sang sini nga sospitsado nga ginbakla nila o kon ginatuyo nila nga pagabakla no sang ilimnon dugang ilimnon kagabi. Magkaupo dining duwa nga nagatagay-tagay no hapon pa lang no kagapon dira sa nasambit sini nga lugar kag sang padayon o kun sang naghubo mga hubog na ini nagkadto ini sa Tiangge no sa isa ka Tiangge nga relative sang sini nga suspetsado kag nagpadugang tani sila sang ilimnon apang wala na sang ilimnon kag namaliba dining tagya sang biktima no o kun relative no sang ini nga suspect kag nakibot na gid lamang sila no nga ginabato ang ila sini nga Tiangge kag kumo relatives ang sining suspect ay ng tagiyasang Tiangge nabatian nila no nga nagbaysay ning biktima kag ang suspetsado kag sa ila sining paggwa no nakita na gid lamang nga nagurayan ning biktima kag tadtad sang labo no sang sining suspetsado kag wala nang lamabtan ang suspetsado nga gilayon nga nakapalagyo kag aga na naka-report sila no sa aton sining nga Masin PNP kag respondihan man sang aton sining nga kapulisan apang wala na mabtan ning suspetsado sa nasambit nga barangay kag padayon no ang ila sining nga hot pursuit no sang Masin PNP sa whereabouts sang sining nga suspetsado no nga naglabo sa iya sining man nga katagay nga abyan man dira sa barangay Dagami, Masin, Iloilo kahapon Sir Johnny. Kag suno man sa pag-imbestigar sang Masin PNP no nga wala pagid mablaan ko ano pagid ang motibo sang sining paglabo no sa nga ginpatay gid sang ining suspect ining yaman sining barkada sining biktima. Padayon pang ila si matuloy nga investigasyon kag hot pursuit sa sining suspetsado Sir Johnny. Sa dugang naton nga balita Sir Johnny no, isa naman ka Isuzu dump truck ang impounded sang Zaraga PNP kahapon sa ila sini nga pagiwat sang random checkpoint dira sa barangay Malunang, Zaraga, Iloilo. Nga kung sa di na impound ining dump truck kag may dala nga illegal quarry kag wala ano sang o kon tampered receipt ang dala sang sining driver kag kilala kay Roy Sustiger no. Kag gani no ginimpound sa Zaraga PNP ning nasambit nga dump truck samtang wala pa may so sang tagiya no sang sining sambit nga dump truck ang penalidad sa paglapas sa Provincial Ordinance 2017-145 o kon illegal quarry. Sa dugang naton nga balita Sir Johnny no, patal nga pilas man no ang naagom sang sining biktima matapos nga ini siya ang ginabuno no sang iya sining nga kasi Mario man no kag kaupod no sa pagampang sang shooting game no sa sining nga basket kagapon no kay kumo mga hubog na ining suspetsado kag ang biktima ginbuno niya no ang ining biktima kag gilayon naman nga gidala sa Tubungan Rural Health Unit no
kag nagapayo-ayo na sa subong ining biktima nga ginkilala kay Marlon Talaman 39 anyos, kag ang suspitsado no ginkilala kay Ralph Paneza 30 anyos, kag ini sila residente no sang sitio Buyuan, barangay Igpaho, Tubungan no. Kung sa diyan simple man lang ining hindi nila paginsindahan isang sining shooting game no sa basket, apang ang ginunaan sang ila sining pagintindahan ining pag kay kumo nakainom na hinubog bala nga rason sa diyan kag nabunan ining biktima sa iya sining nawala nga o kung sa iya sining tuo nga bahin sa iya sining tiyan, kag gindala naman gilayon dra sa Rural Health Unit sang Banwasang Tubungan. Kag sa subong no padayon pang hot pursuit sang Tubungan PNP sa whereabouts sang sining suspitsado, kung saan diyan hindi na makita no dira sa barangay sa nasambit sining barangay. Sa duwang naton nga balita Sir Johnny no, isa naman ka late reported suicide no, nga kung sa din patay gid ining persona nga kagina lang ginpay balong aton sining kapulisan dira sa Banwasang Istansya Iloilo, nga kung sa din natabo ining insidente no, ining natabo ining insidente dira ka hapon no, kung sa diyan nag-suicide ining ginkilala nga o kung pagkatawag na lagid lamang naton kay alias Makoy ining persona no nga nag-suicide pinagi sa pag-inom sang hand sanitizer no, liquid no nga ginaginom sang nagligan nga adlaw, kag napatay gid ini siya kagina, kag deklarar no sang iya sining attending physician nga kung sa diin sang nagligan nga adlaw naginom ni siya sang hand sanitizer no, kag wala man makatuad dining nasambit sining biktima nga isa ni sa ka crew no sa isa ka Litson house no, isa ka crew sang Chooks to Go no dira sa barangay Villa Panian Istansya Iloilo, Sir Johnny. Kag suno sa Chief of Police no dira sa Banwasang Istansya Iloilo si Police Major Aldrin Lamera nga simple man lang ning tani no, simple man lang taning mga problema pang ang iba naton sining mga pumuluyong Ilonggo no, hindi gid maka dila madala no ining mga simple nga problema sa kabuhi apang pakamayo nila nga lutason ang ila sining ulamang kabuhi, kag subong man no ginapanugyan ginaton sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo nga ang tanan nga problema may solusyon, kag dapat atubangon naton sang positive no, kag paglaom nung tanan nga nagkalanabo sa aton nga kabuhi. Sa duwang naton sining balita Sir Johnny no, isa ka vehicular accident ka natabo dira sa barangay San Antonio, San Miguel, Iloilo kahapon no, nga sa diin ining driver sang dump truck no, dead on the spot gid matapos nga ini siya ang natapakan sa ulo no sang iya sining ginadala nga dump truck. Ako sa din ang natabo Sir Johnny nga samtang na ining biktima no nagabiyahe no sa isa ka quarry area dira sa barangay dira sa Banwasang San Miguel, napatyan ini sa Taklado no o kung sa Dulugo no, nagapadulog ining ginadala niya nga dump truck apang napatay ang makina, kag naglumpat ini siya sa iya sining ginadala nga dump truck apang unfortunately no natapakan ini siya sang iya sining ginadala nga dump truck sa iya sing paglumpat, kag naigo gid ining nga ulo, kag dead on the spot gid ining biktima Sir Johnny nga dala dira sa San Miguel Rural Health Unit sa kag gindeklarar no sang iya sining attending physician nga dead on arrival no, tungod nga nalapakan gid ining iya sining ulo sang iya sining ginadala nga dump truck. So mo itong madulong naton nga balita Sir Johnny no, kag ginaano man tanin no sa aton sining mga kapulisan sa diri sa probinsya sang Iloilo nga ining mga simple nga mga problema hindi naton pagadalon no sa pinagi sa pag-suicide kitungod makaresulta lamang ini sang dugang nga problema kag huol man sa aton sining pamilya Sir Johnny. Kag subong man no sa sining padayon no nga illegal quarry nga nagakalanabo diri sa probinsya sang Iloilo, ang aton sining kapulisan nagapaandam gid no sa tanan nga mga quarry operators nga sundo naton ang tanan nga mga requisitos no sa pag-operate sa quarry, agud nga hindi na kita maulan no sang sining mga penalidad nga pag-impose ang aton sining mga kapulisan tungod nga nakabase ini sa provincial ordinance nga 2017-145 no ining illegal quarry
quarry no nga protocols naton. So hindi na naton pag nakita magngita pa sang lusot nga maka-operate no illegally no. So dapat sundo na lang naton ang tanan nga mga rekubitos sa aton sini nga gobyerno para matayuyon ang inyo sini nga pag-operate no sang quarry. Kag subong man Sir Johnny no, ginano man sa aton sini nga kapulisan na nga natabo inandra sa banwa sang Masin kapag panglabo kag subong man ang pagpagbuno dira sa banwa sang Tubungan Iloilo nga padayon pa ang likorban no sa bugos nga probinsya sang Iloilo kag ginadilian gid ang tanan no nga pag ining pag inom-inom pag tagay-tagay tungod ini nagaresulta lamang sang isa ka insidente kag krimen gani no sa aton sini nga mga pumulong Ilonggo dugay na pahinu dugay na ininom kag magginubog kag makaresulta na gid lamang ini sa hindi maayo nga insidente. So mo ito madulong naton nga balita Sir Johnny no nga nagkalanabo diri sa probinsya sang Iloilo. Sige hapon ini si Roel Arbayal para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roel Arbael. May nag-text pa gid. Ati hindi niya bata mo. Banay na tamyaw ya. Si kagawad bitit Malyon Talavera. Happy Father's Day. Advance na. Ito dyan may husband Silvestre Talavera Jr. To all fathers and of Barangay South San Jose, Mulo. Happy Father's Day. Tol. Tanan nga mangintatay. Kag tanan man nga nagapatatay-tatay. Di sige kagawad biti nagatamyaw. Lapaw na talas 10. Hasta lang tatay sa las 10 mo. Kung may bata nga nagtamyaw sa iya tatay, may libre kamo tani nga lod nga isagatos. Ginipsan lang namon, giling namon tamyaw namo mga bata sa inyo tatay. Tiway na. Tapos na ang promo. Silingan na kamo, tamyaw kamo sa tatay nyo, mambal nyo sa tatay nyo. Tiway man. Ani may libre pa kamo nga lod. So sa tanan nga tatay, daddy, papa, pa-arts, advance, happy Father's Day. Was ang Father's Day? Ululupod ka mo, pungko, mati ka mo, tanaw ka mo sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ay cover ta ang misa dito sa Haro Metropolitan Cathedral alas 9 tubtob alas 10. Okay? Kabay pa nga batean nyo da. So preparan nyo na nga da ninyo mga gadget para katanaw ka mo. Pamati ka mo misan. Misan dira na lang kita at least makasimba kita. Mera patalamyawan. Salamat sa pagpamati kay Marisa Caloberan kag Nejma Tupas. Nanay na ni Carla. Yung gurus nanay ato. Ay palapnag nyo lang mayong balita tada. Like, share, and follow. Mag-subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Kamo man mga Gimaras nun, may araman kamo da Gimaras Newsline. Facebook page sang Gimaras Newsline. Kag may YouTube channel man kamo dira, Gimaras Newsline man sa gyapon. Okay? Alsadam yun na. So sa tanan namon nga mga listeners kag mga viewers, thank you so much. Liwata kay Nong Rizal Ortiz. Happy birthday. Kay Onyok kay partner Onyok kay mayo lang nga pagatanaw. Happy birthday. Ubayan ka sa maayo Nyok. Damo pa adlaw o kung birthday nga mag-aabot sa imo. Importante maayo lawas. Iblanyok. So, wala na kita sang tiniyon sa aton nga pagpangalagad.
God bless us. Advance Happy Father's Day sa tanan nga amay. Ako si Sweet Don Gomorcha Diaz. Kag ako naman, Johnny Yanson Diaz, madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!